para sa mga nagapanguna nga mga balita. Ang Department of Agriculture, DA Western Visayas Agribusiness and Marketing Assistance Division, kaupod sang Provincial Agribusiness Coordinator sang nagkalainlain nga probinsya, naghiwat sang Planning and Project Complementation Activity sa probinsya sang Guimaras sang Damlaglang. Ang pag-implementar sa nagkalainlain ng mga proyekto sa Department of Agriculture, Agribusiness and Marketing Assistance Division, magapadayon pareho sa Price Monitoring Activities, Agri-Aqua Fair, Kadiwani-Ani at Kita, kag iban pa ng mga lending programs and trainings nga ginapatigayon sa pihak sang pandemya. Maria Teresa Solis, Chief sang DA AMAD, nag-encourage sa mga provincial coordinators sang Aklan, Antique, Iloilo, Capiz, Negros Occidental sa pagpadayon sa pagsuporta sa mga aktibidades sang Department of Agriculture Marketing Division. Kapin pa ang paglink sa mga small farmers, youth organizations, farmer cooperatives, and iban pa ang mga asosasyon na nagahiwat sa mga nagkalainlain ng mga marketing opportunities. Para sa Agribalitaan, ini si Joan Capachete. 84 ka mga mangunguma kag manugtanong sa mais halin sa Sara Iloilo, kag 25 halin sa istansya nakabaton sang 3,000 pesos na fuel subsidy halin sa Department of Agriculture sang Damlaglang. Ang epekto sa agrikultura kag sa mga mangingisda sang gulpi nga pagtaas ang presyo sang krudo sa world market, nangintunaan sa pagsaka sang presyo sa mga inputs, ilabi na gid ang presyo sang abono. Si Leah Abunyawan Habagat sang Del Castillo Community Association o DECA, dako ang pagpasalamat sa assistance nga nabaton sang ila asosasyon. Masobra sa 3,600 ka hektarya ang corn area sa municipality sang Sara. Si Roberto Mosqueda, isa man ka corn farmer sa Barangay Lumbia, Estancia, Iloilo. Dako man ang iya pagpasalamat sa ginhatag ng bulig sa ila 25 ka mga corn farmers sa pihak sang pandemya. Ang kwalipikado nga mga benepisyaryo sang fuel subsidy discount cards amo ang mga na-validate kag nalista sa idalom sang RSBSA corn farmers nga may umahan kag nag-ooperate sa mga farm machineries kag equipments. Para sa Agribalitaan, ini si Joan Capachete. Mga mangunguma sang San Joaquin nga naapektuhan sang Typhoon Odette nakabaton sang Darag Native Chicken. Kabahin sang Typhoon Odette Rehabilitation Program sang Department of Agriculture Western Visayas, kapin 1,680 ka mga Darag Native Chicken ang ginpanghatag para sa mga mangunguma sa San Joaquin. 336 ka mga mangunguma ang nakabaton sang tag-apat kamunga kag tag-isa kasulog na Darag Native Chicken gikan sa DA Livestock Program sang Damlaglang. Patandaan niyang banwa sang San Joaquin, Iloilo ang isa sa mga naapektuhan sang bagyong Odette kag dako ang nanging kaperdihan sang sektor sang agrikultura sa sini nga banwa. Ang ini nga mga Darag Native Chicken ang makabulig sa liwat nga makabangon kag magapadayon sa pagsagod sa mga kasapatan. Para sa Agribalitaan, ini si Cora Buwala. DA Western Visayas padayon sa pagpanugyan nga mangin mainandamon batok sa bird flu. Nagakahangawa sa gihapon ng Department of Agriculture sa padayon nga kaso sang bird flu sa pungsod. Gani ang DA Western Visayas ang nagapasanyog sa padayon nga information drive sini batok sa bird flu. Suno kay DA Western Visayas Regulatory Division Chief kag focal person sang Regional Task Force on ASF and Other Animal Diseases, Dr. Jonic Natividad, ang ini nga problema sa poultry industry ang may epekto sa aton ekonomiya. Gani inapasangkad gid ang ihibalo sang publiko na hanungod diri. Tawag natong avian influenza o bird flu, kamo ni siya ang trangkaso sa manok. Okay, with the word na influenza or trangkaso, this is caused by a virus. So, ini nga klase sa virus, kamo ni siya atong nga balantayan, kaya may potential din siya nga mag-mutate or mag-bailo ang iya itsura at makalaton sa tao. Halin sa manok, kato sa tao, or halin sa manok, kato sa baboy. So, very dynamic or very active na siya na klase sa virus. Ang muna nga, binabantayan natin siya since virus na siya, wala sang bulong, wala sang pakuna para sa iyang itsubong. Specifically, yung madamo, hindi siya kinatawag natin ng variants or subtypes mo. So, sa going back sa history, I think 2015 or 16, may mga first case dito sa Luzon
particularly sa Pampanga, may H7N6, may mga ginatawag na silang variant. Subong, ang pinakalitest na ginabantayan, kag sa mga areas nga nagka-positive cases, amo ang H5N1. Muna siya ang variant sa bird flu na pwede makalaton kung tagaamot siya sa tao. Pero so far, based sa itong reports from the Bureau of Animal Industry and the lead national AI or avian influenza task force sa national na wala pa cases sa human transmission. So, amo ni siya ang balantayan natin na klase ng sakit. Kaya once siya makasulod din siya sa poultry, madasig lang 2 to 4 days, 2 to 7 days, pwede na siya mapatay ang manok. Pwede wala vaccine mo. And kadua, ang inis siya na klase ng sakit, pwede na siya malaton sa tanang ng klase ng sapat kung may mga pakpaki or avian species, mga fish. Pero, ang pinakakinapantayan natin, namo ang waterfowl sa mga pato, blabibi, gansa, na masami nga nagkakadto sa mga tubigon ng lugar, mga water areas. No? Ginapanugyan man ni Natividad nga Gileon nga mag-report sa pinakamalapit nga agriculture office kung may yara nga maobserbahan nga hindi kinaandan nga pagkalamatay sang hinuptan nga kasapatan. Okay, no, sa atong mga traveling public, since I was before nakakagi naman ako ng general quarantine officer, naintindihan ko na ang napatsagan nila. Kaya ever since tawain ang kita diyan since wala kita case, but magaling natawag kaya kita sabong sa outbreak situation, hindi kita kasalig na ang atong ginapadala negative or positive man. So ang prueba para ma-prove mo ang imo manok negative is negative blood test yun siya. Kadua nga nang ano nila, kagamay lang gid, nadugang sa pasensya na palabaot na gid. Kaya ang muna ng regulations, hindi niya pato-pato lang regulations because we have experts sa technical working group before ginpalitikan din nila kung paano ma-check at ma-monitor ang bird flu. Unlike sa una, yung banning-banning lang, okay lang subong, ginapalitikan din nila. We commend the efforts also sa poultry practitioners group sa Luzon and some parts of the country na nag-come up with sini. Actually, this is one way na mag-conduct ng surveillance and monitoring and awareness man. Para sa Agri Balitaan, ini si Cora Buwala.